Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
tadhana, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 5 minutos na lang nabilin. Magadangat na kita sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Webes, Petsa 7, sa bulan sang Abril sining tig 2022. 32 kadlaw na lang nabilin, magadangat na kita sa 2022 national and local elections. Kagkaroon kadto naman kita sa aton nga mga headlines. Malapit 300 kapantawid pasada card di panagtag sa Land Bank kag LTFRB kadungan sang caravan sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno sa Silay City, Buwas. Land Transportation Office magabulig man sa mga nagauyat sang manag-expire nga driver's license kadungan sang caravan, Buwas. Local Comelec offices nagamonitor sa mga proyekto sang gobyerno nga nasakop sang spending ban kadungan sang election period. Local Comelec offices nagamonitor na sa mga proyekto sang gobyerno nga nasakop sang spending ban kadungan sang election period. Public-Private Partnership Center magahatag sang technical assistance kung may private investor sa tubig nga luyag nga mag-invest sa Negros Occidental. Principal sang Bacolod City National High School nagalaom nga desigon sang kontraktor ang paghakad sang ginabakbak nga mga semento nga gintambak sa oval sang BCNHS. Miyembro sang kadamay nga si Iver Larit sang Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod, gin-report nga missing. Kagamuyat to mga kabombo nga aton nga mga headlines karon sa ilo nakita sa mga detalye na sang aton nagapangunang mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Lianizil Minardo. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron sa ilo nakita sa detalye na sang aton nga mga balita. Malapit 300 kapantawid pasada o kon fuel subsidy card ang ipanagtag sang Land Bank of the Philippines sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB kadungan sang caravan sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno sa Silay City, Negros Occidental, Buwas, Abril 8. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Altura, aminado ini nga wala sila sang data kung pila ang nakabato na sang fuel subsidy card sa Negros Occidental bangod wala nagalabay sa ilang listahan sang mga benepisyaryo. Santo sa proseso, application lang ang ginapasa sang operator sa regional office nga ginasumiter sa central office sagod nga maaprubahan. Sa tiyon nga maaprubahan, direkta ang ginapasa sang LTFRB central office ang listahan sa participating branch ng Land Bank of the Philippines sa Bacolod. Apang as of March 31, 269 ka card ang wala na claim sa Land Bank Bacolod. Apang hindi matumod ni Altura kung ano na ini kadugay nga yara sa bangko. Kadungan sang caravan para sa Integrated Sustainable Assistance for Recovery and Advancement Program o kon ISARAP sa Silay City, Buwas. Magapadulong sa gym sang syudad ang representative sang Land Bank sa Bacolod. Agod dito na maklaim sang operator o kon driver ang pantawid pasada card. Suno kay Altura, nakapadala sang communication ng LTFRB Region 6 sa mga asosasyon o kon kooperatiba sa mga operator kay driver nga may inog claim nga pantawid pasada card gani ginalauman nga makuha nila inibuwas. Subong nga ginahatag sang Comelec and Bank sa exemption ang fuel subsidy program sang ahensya. Ginahulat pa sang LTFRB ang official copy sang desisyon sang Comelec. Agod nga makapadayon na ang regional offices ang pagproseso sang application sa mga operator kag driver. May assembly da ang mga various government agencies and kami din sa LTFRB regional office ara madangap ng representative kag naka-communicate na kami sa Land Bank Bacolod branch nga makadto sila dito dalon ng mga cards nga why ma-claim agod nga dito na lang namon i-distribute para mas madali sa mga drivers kag
Ang kabayan sa pagpahayag ni LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Altura. Ginathag sang designated team leader sa Integrated Sustainable Assistance for Recovery and Advancement Program sa Western Visayas ang function sang nasambit nga programa kung sa diin nagapatigayon man sila sang convergence activity sa Abril 8 sa Silay City Gym. Suno kay Attorney Hanilo Rubiato, General Manager sang Philippine Reclamation Authority, nga sa programa ginahugpong ang tanan nga mga ahensya sang gobyerno sa isa ka lugar para sa paghatag sang ayuda sa mga identified beneficiaries. Ang convergence activity was ang ginalauman nga tambungan sa mga national government agencies nga may opisina sa syudad sang Bacolod o kon probinsya sang Negros Occidental agud makahatag sang government service nga kinahanglan sa mga deserving nga pumuluyo. Ang gobyerno ang naghuman sang database kung sa diin nakalista ang mga pangalan sang benepisyaryo sa kada ahensya sang gobyerno. Kaangay na lamang sang Department of Social Welfare and Development kung sa diin may database sa mga pumuluyo sa kada probinsya o kon rehiyon nga ginkilala bilang mga benepisyaryo kaangay sa mga 4Ps beneficiaries. Ang Department of Labor and Employment ang may listahan man sa mga verified kag qualified nga benepisyaryo sa ilang nga tupad a program. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang may ara man sang listahan sa makabaton sang fuel subsidy sa mga kwalipikado sa transport sector. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang nagapanagtagman sa mga bangka, fish nets kag iban pa nga mga gamit sa mga pangisda. Ang Department of Trade and Industry ang may programa nga pangkabuhayan TESDA para sa scholarship kag skills training para sa mga kabataan nga wala sa ikasara nga magkolehiyo agod ang mga ini ang makaangkon sang skills nga magamit sa ila pangalampala nga buhian. Ang ISARA panguna nga igalunsara sa Negros Occidental buwas kag pagasunda naman ini sa Iloilo Sports Complex sa Abril 9 kag Augusto B. Legazpi Sports Complex sa Calibo, Aklan sa Abril 10. Ang programa ang direktiba mismo ni Presidente Rodrigo Duterte sa tinutuyo nga mahatag sini ang tanan nga nabilin nga pondo sa gobyerno gikan sa nagakalain-laing departamento kag makapanghatag sa mga pumuluyo antes hindi mapanaog sa iya nga pwesto. Pahayag ni Rubiato nga siya ang gina-appoint agod nga mapatuman ng ISARAP sa Western Visayas, gani ang una sin nga ginhimo amo ang pagtipon sa mga regional directors kag ginapaadhag sa mga ini ang direktiba sang presidente. It is a convergence of all government agencies to provide assistance and deliver basic social services to the most vulnerable and affected sectors of our community. In short, ang tanan ng mga ahensya sa gobyerno nagtililipon sa isa ka lugar adto nga magpanghatag sa ayuda, assistance sa mga identified, qualified nga mga beneficiaries. Ang kabahin sang pahayag ni Attorney Hanilo Rubiato, designated team leader sang ISARAP sa Western Visayas. Nagpanawagan ng Land Transportation Office Region 6 o LTO Region 6 sa mga negrense nga saranggid sila maka-avail sang serbisyo sang ahensya kadungan sa Integrated Sustainable Assistance for Recovery and Advancement Program o ISARAP nga maga-kick off sa gym sang Silay City buwas sa aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Hidospan, buligan sa mga personnel sang LTO ang mga naga-process o naga-possess ang driver's license nga maga-expire na sa sulod sang isa ka tuig agud nga sila makahimo sang account sa portal sang Land Transportation Management System agud nga sila maka-access sa online nga Comprehensive Driver's Education o CDE nga magapaidalom naman sa validation exam sa venue mismo. Suno kay Hidospan ang CDE o kon daw kaangay sang refresher course. Ang requirement agud nga maka-renew sang driver's license salin sa 5-year validity padulong sa 10-year validity. Ang mga participant sa caravan ang sara nga maka-cater o kon makater sang LTF o kon LTO halin alas 8 sang aga tubtub alas 5 sa hapon. Nagkumit ang LTO nga maka-akomodar sang isa ka gatos tubtub 150 ka mga kliyente bangod napulo tubtub 15 minutos ang kinahanglan para sa isa ka client. Santo sa pagsulundan sarang nang maka-renew sang lisensya sa 60 ka adlaw antes nga mag-expire ang lisensya, samtang CDA ang sarang papatigayon isa ka tuig antes ang expiration agud nga ma-issuehan sang driver's license nga valid sang napulo ka tuig. Mga participants na tomorrow, basta ang license will expire within a year, no? Pwede kami ka-assist to create an account sa LTMS portal, no, para maka-access sila sa online nga comprehensive driver's education. Okay. Ang online nga comprehensive driver's education amo ina ang prerequisite naton sa pagkuha ng aton
renew gali no sa pag-renew sa aton 5-year license to a 10-year license. Ang kabans pagpayag ni LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Akon Gaudioso Hidospan. Ginpasalig sang election officers ang Bacolod nga ginamonitor sang local COMELEC offices ang mga proyekto sang gobyerno nga nasakop sang spending ban kadungan sang election period. Suno kay Attorney Rivo Sorbito, ang disbursement sang pondo sang gobyerno para sa ordinaryo nga function sang gobyerno ang exempted sa spending ban, samtang ginadumilian naman ang release sang pondo para sa proyekto bangod mamalisyahan ini nga nagagamit sang pangampanya. Mayara naman sang exception sa mga proyekto nga naaprubahan na anti sang election period kaangay sa infrastructure kag iban pa nga public works. Ang iba naman nga proyekto sang gobyerno kaangay sang fuel subsidy kag iban pa nga saranggid mahatagan sa exemption depende sa desisyon sang COMELEC Inbank. Kahapon ginanunsya sang COMELEC nga exempted sa spending ban ang Pantawid Pasada program nga ginapatuman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno kay Sorbito ang request para sa exemption sang spending ban ang direkta nga gina-file sa COMELEC Central Office bangod sila ang nagadesisyon angot diri kung may exemption ng isa ka proyekto. Suno kay Sorbito ginahatagan naman sang instruction ang local COMELEC offices nga i-monitor ang nasambit nga proyekto. Pananglitan nga mayara sang bayulasyon, suno kay Sorbito magadepende na kung sino man nga citizen sang LGU o kung departamento nga mag-file sang kaso batok sa government official nga naglapas. Ano yan, is directly with the main office, no? Online is actually, you file an application online, you submit your documents online, and also, of course, the headcount. So, pwede nag-aagi sa amon, okay, so, as to the fact kung biro monitor kami, well, we are really mandated to monitor kung may exemption ng project. Ang kabahin sang pahayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito. Isa ka Memorandum of Agreement ang ginpermahan sa mga opisyales ng Negros Occidental kag sang Public-Private Partnership Center kadungan sang Water Summit subong nga adlaw nga gintambugan sang gobernador sang probinsya kag iban pa nga lokal nga opisyales. Sa nasambit nga summit nga ginpatigayon sa Talisay City kaina sang aga, ginpresentar ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz ang status sa mga watershed sa probinsya. Diri nakitaan nga sarang pa makakuha sang water supply sa Bago River Watershed, Malugo River Watershed, Ilog Hilabangan River Watershed sa Southern Negros, Binalbagan River Watershed kag Himugaan River Watershed sa Sagay City. Ang iban nga watershed sa Negros Occidental ang completely deforested na kang isang Valladolid, San Enrique, Pulupandan kag syudad sang Bacolod. Samtang madamo pa ang kahoy sa watershed sang Bago, Talisay, Silay, La Carlota, Murcia, La Castellana, Ibi Magalona, Cadiz, Victorias kag Pontevedra. Suno kay Governor Bong Lacson, nakadepende sa mga tawo kag opisyal sang LGU ang pag-amlig sang supply sang tubig. Ginkalipay naman sini bangod nagaobra ang tanan nga local government units kag wala ginasalig sa provincial government ang kinahanglanon nga investment sa tubig. Nagtambong man sa summit ang tiglawas ang Public-Private Partnership Center nga magahatag sang technical assistance kung may pribado nga sektor nga willing nga mag-invest sa probinsya. Nagpirma man sa Memorandum of Agreement ang Kapitolyo kag PPP Center bilang assurance nga magabulig ang center sa probinsya. Like for example, because this is a water summit, maybe we can have one like Bulacan has, Bulacan Bulk Water Supply, which was also a partnership between government and the private sector. No? So the MOA that we signed with the PPP Center is a commitment on the part of the center to provide the province with the technical assistance, especially if there is an interested private investment. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagalaom ang principal sa Bacolod City National High School nga dasigon sang kontraktor nga nagatugod sa mga building sa Bacolod City College ang paghakad sang ginabakbak nga semento nga gintambak sa oval sang BCNHS mas sobra isa na katuig ang nakaligad. Sa interview sang Bombo Radio kay Alan Pumada, Pebrero tuig 2021, nagayo ang kontraktor sang BCC Site Development nga ang filling materials ang itambak sa track oval sang BCNHS samtang nagapadayon ang proyekto. Bangod permado
man sang alkalde ang nasambit nga proyekto kagin panag-iyahan sang city government ang duta ang ginatindugan sang duha ka eskwelahan nagpasugot man ang principal nga gamito ng oval bilang talambakan. Mayara man sang sulat architect sa construction firm nga nagatukod sang development sa BCC nga limpyohan nila ang oval kung matapos na ang proyekto. Nadakpan naman sang nakaligan nga duha ka bulan nga may nagsulod nga truck sa BCNHS agod nga mag-ula sa mga semento nga ginbakbak sa dalan sa Libertad Extension gani nagpatawag sang pagsinapol agod nga ini ang madiskusyonan. Sa karon ginsugura na ang pagpatahom sang oval bangod nagsapol na ang mga engineer sa construction firm kag sugura na ang paghakad sang ginatambak kung sa diin may backhoe na nga ginagamit sa kontraktor. Nagpromisa man ang kontraktor nga ibalik nila sa orihinal ang isura sang oval sang BCNHS apisar wala sang time frame nga ginhatag. Kadungan sini naghingyo ang pamunuan sang BCNHS nga padasigo sa kontraktor ang paghakad sa mga tambak bangod mahimo nga mag-resume na ang face-to-face classes. Mga sobra na isa ka tuig kay mga Pebrero ina sila naglising nga tinion kag sa si architect Loizaga nagpadala na sa mga bakok kag nagaamat-amat na nga ang mga tanan nga gipantambak kinakuha na ginapakadto na kundi naman nila itambak. Nakapakig-angot na kita sa city engineers, nag-meeting na kita sang nagliga diya duha ka semana kag nagapasalig magit sila nga pagakuhaon ay kag nakita naman namon nga nagsugod na. Ang kabahin sang pahayag ni Alan Pumada, principal sa Bacolod City National High School. Ginapangita pang isa ka urban poor organizer kag education officer sang Kadamay Negros nga na-missing sang Abril 5 suno sa Karapatan Negros Island ulihi nga nakitaan si Iver Larit 51 anyos nga nagalin sa ila puluyan sa barangay Mansilingan, Bacolod City sang Martes pasado las 9 sang aga bangod yara ini sang kadtuan nga meeting kahapon nagfile ang bata ni Larit sang police blotter agod di-report ang pagkadula sang iya nga amay. Nagakahangawa naman ang mga kaupdanan sini sang siya ang wala nakatambong sa isa ka schedule appointment. Kaupod ang urban poor community sa Bacolod City nga ginabuligan sini agod niya mag-organisa batok sa mga pagpamahog sang demolisyon. Suno sa Karapatan, si Larit ang nangin target na sang state sanction attacks sang nagliligad sang tuig 2011. Siyang napriso sa sulod sang 8 ka bulan bangod sa patong-patong nga mga kaso nga gilayan man niya gin-dismiss bangod sa kakulang sang ebidensya sang Mayo 18, 2019 hungod nga nagsulod kay ginransak ang puluyan ni Larit sang mga state elements matapos ang makamamatay nga massacre sa Southern Luzon sang Marso 2021. Ang Karapatan National Office paagi sa Public Information Desk ang nakabaton sang text message nga ginalakip si Larit kag iban pa nga mga progresibo nga mga personalidad sa Negros sa ginaligar nga kill nga listahan. Nagpagwas ang statement ang human rights group nga Karapatan Negros Island nga nagapanawagan nga ibalik si Iver Larit kag tapuso na ang pagpang-atake sa mga community organizers sa Negros. Nagalaom ang Bacolod Police Station 7 nga mabatian ni Iver Larit ang panawagan sa iya pamilya nga magapauli na inibangod sila ang nagakahangawa sang iya kahimtangan. Sa interview sang Bombo Radio sa agot nga bata ni Iver nga si Alvin Larit, residente sang Banga Arca, Barangay Mansilingan, nagapahibalogid ang iya amay kung sa diin ini makadto. Sang Martes ang aga suno kay Alvin naglisensya ang iya amay nga magtambong sa pagsinapol sang kadamay angot sa mga residente sang isa ka purok sa Mansilingan nga natala na nga i-demolish ang balay agod nga sila ang mabuligan apang wala ini nakabalik tubtob subong. Aminado si Alvin nga napriso ang iya amay sang tuig 2011 apang na-dismiss naman ang kaso. Suno diri nagalaom sila nga makapauli ang ilang amay nga hilway. Si Iver ang nagapuyo kaupod ang 4 ka mga kabataan bangod wala na ini sang asawa. Ginkumpirmar naman sa station commander sa Bacolod Police Station 7 nga nagkadto sa police station ang bata ni Larit agod ipa-record nga missing ang iya amay. Suno sa iya anak naglakat ang iya amay agod mangita sa ila kinawala apang wala nakapauli tubtob subong. Suno sa bata nagaring lang ang cellphone sang iya amay apang wala sang nagasabat. Nagalaom naman si Bonilla nga magapauli man si Larit sa initial investigation sang Police Station 7 wala man si Larit sang previous nga criminal record sa police station. Nagkadto pa akong investigador sa ila. Kaya mula mo na yun din sa pagpangusisa nato na membro ni sa ganito sang kadamay. So stop na nagurgat nga kagayan nga information kay ka-record natin is missing lang ng takabalo kung ano gudang nakabusa niya. Ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7.
Ginpanginwala sa 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga may red tagging ang gobyerno sa mga activists o kon nag-arali sa dalanon bilang pag-exercise sang ilang freedom of expression. Madumduman nga sang ginpatay ang human rights defender nga si Zara Alvarez sa Erorico Subdivision, Barangay Mandalagan, Bacolod City sang Agosto 2020. Nagwa ang pangalan ni Ivor Larit nga nalakip sa kill list sang puwersa sang gobyerno. Suno kay 3rd Infantry Division spokesperson Captain Kim Apitong, wala nagapatigayan sang red tagging ang gobyerno kundi kahimuan ini sa New People's Army o NPA agud nga patalangon ng mga pumuluyo. Ang pagkamising ni Larit suno kay Apitong ang dapat nga imbestigahan sang Philippine National Police o PNP, samtang obligasyon naman sang militar ang pagbantay sa seguridad sang mga pumuluyo. Panindugan sini indi kahimuan sa militar ang red tagging bangod wala sang tinaga nga red tagging o kun pagkadula sang isa ka tawo kundi ang paglagas lamang sa mga terorista o kun nagasuporta sa mga terorista bangod paglapas ini sa anti-terror law. Kung may namising man nga miyembro sang isa ka grupo suno kay Apitong, kinahanglan niya ini ang imbestigahan sang law enforcement agencies. Ang pag-upod naman sa rally suno kay Apitong ang kinamatarong sang kada Pilipino kag ini ang ginarespeto man sang militar. Yung ganyan po ng mga pangyayari ay hindi po gawain ng ating kasundaluhan. Focus po natin isang tuloy-tuloy po ng mga combat operations, civil military operations, stakeholders engagement with other member agencies, FLCAC para mapadala yung mga servisyo sa mga malalayo na mga sitio at barangay at tuloy-tuloy po yan. Ang kabansog payag ni Captain Kim Apitong, spokesperson sa 3rd Infantry Division. Sa katapusan nga balita, nagapanawagan ang Cadiz City Police Station sa pamilya sang babayi nga may diferensya sa paminsaron nga nasapuan nga wala na sang kabuhi nga i-claim ang bangkay sini sa punerarya. Ang babayi nga wala pa sang identity ang nasapuan sa mga pumuluyo nga nagahapa sa katubuhan sa Hacienda Cornel 1, Barangay Kabahog, Cadiz City kag wala na sang kabuhi sang Martes. Suno kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe, hepe sang Cadiz City Police Station, masami makitaan ang babae nga nagalabay sa lugar kag ginapatihan nga mayara ini sang diferensya sa paminsaron. Santo sa pangusisa nakadanlog ang biktima sa kanal kag nalampos ang iya nga guya sa bag-o lang gintapos nga tubo sang ginapatihan gintunaan sang iya nga kamatayon. Bangod wala gihapon sang identity ang biktima, nagapanawagan ng hepe sang pamilya nga may himata nga babayi nga wala nakapauli nga bisitahan ini sa punerarya bangod mahimo nga himata nila ang biktima. May nasapon diri nga patay diri sa siyudad sang Cadiz sa Hacienda Cornel 1. So nagligad pa ni nga adlaw as of now wala pa may nag-game ka negative nga ato nga identity sini. So hopefully kung may mga nadula tira ng mga himata or parinti, pwede nyo diri ma-identify ang ato nga victim diri. Ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Despe, hepe sang Cadiz City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang hapon. Kaya gamuyad to mga kabombo ang among pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Webes Petra 7 sa bulan sang Abril sining tuig 2022. 32 kaadlaw na lang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Agantes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Malapit 300 ka pantawid pasada card ipanagtag sang Land Bank kag LTFRB. Kadungan sang caravan sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno sa Silay City, Buwas. Land Transportation Office magabulig man sa mga nagauyat sa madugo-expire nga driver's license kadungan sang caravan buwas. Local Comelec offices nagamonitor sa mga proyekto sang gobyerno nga nasakop sang spending ban kadungan sang election period. Public-Private Partnership Center magahatag sang technical assistance kung may private investor sa tubig nga luyag mag-invest sa Negros Occidental. Principal sa Bacolod City National High School nagalaw nga dasigon sang kontraktor ang paghakad sang ginbakbak nga semento nga gintambak sa oval sang BCNHS. Miyembro sang kadamay nga si Ivor Larit sang Barangay Mansilingan Syudad at sang Bacolod gin-report nga missing. Kagamuyat to ang aton nga mga headlines. Standby na kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Report sa afternoon edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan, kami inyo nang intag balita. Bombo Yanizil Minardo. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent,
Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis, ingin palala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasahon ni Bombo Daniel Lacciones, may tigulo, biktima sang kasakun. Ka-overgid sang pag-akto ka gobyerno para sa coronavirus kita ang makabato. Ginpainan sang sobra kadako nga pundo, ginpamakal sa mga kinanglanon kuno. Pagpamakal nga napunan sang kontrobersiya, PPE nga ang presyo sobra-sobra. May mga nabayaran nga ang delivery wala pa. Patud mayara gid nakatukob sang dako nga ganansya. Magluwas diri nangin kontrobersyal man ang mga bakuna. Nagpamakal man ang gobyerno sang sobra-sobra. Apisar pa nga madamo man gali ang donasyon. Makasarang magbakuna sa madamo naton nga populasyon. Gani karon mga bakuna nagabaha. Samtang ang balakunahan, jutay na lang katama. Mahimo nga madamo nga mga bakuna ang hindi na magamit, kaya ang expiration sini nagahilapit. Gusto gidabi sang ara sa ibabaw, magpamalaklon. Kaysa sini sila ang may galaniton. Wala ginapaminsar ang kakinanglanon, ang importante may ganansyahon. Sa karon para ang basol malikawan, ginaduso nga ang tao kaapat bakunahan. Kay kuno bisan naka-booster na, hindi pa inituman, agod nga ang virus lubos nga mapukan. Makaluluoy lang kita nga mga katawhan, sa ila pagkasakon sa kwarta, kita ang nabiktima naman. Kita ang ginimo nila nga tapalan, lamang ma-justify ang ila nga katuntuhan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Chris Villaranda, sang Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga